Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Masturyahanay naman kita parte sa pahamot. Hindi nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Dune per Om. Iyan ni siya ni Christian Dior. Panlalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksokon, bahala ka, pag gusto ka. Ano ni siya klase nga pahamot. Bali, makahoy, kag maberde, kag mabulak, siya nga hamot. Na angay siya sa init nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have fig leaf, cassis, sage, kag basil. Na ang fig leaf, sage, kag basil, gahatag sing iya nga pagka-berde, no? Kaya ang berde ya, pareho sing mga dahon. Na for the mid, we have figwood bark, rose, kag mignonette, no? May duha siya ka bulak. Kag for the base, we have sandalwood, cedar, tonka bean, kag vanilla. No, may duha ka kahoy ang sandalwood kag cedar, tapos ang tonka bean kag vanilla gahatag sang iya nga pagkahumok. Angay siya pang adlaw-adlaw suksokon, no? Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot, kag kung may iban pa kamo nga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa dason naman, bye-bye.